the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang News FM. Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibon nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:36. Oras, builog na ngagradulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, da Superior Antioxidant. Kagbuilog man ngagradulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kagsubuman ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend for Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nagakafe ka na,
naga-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Oras naton mga ka-K5, nakalabot kita sa 41 minutos na kaligad sa alas 9. Daliwat, may gabi na sa inyo taran, may gabi sa bilog Western Visayas. Mayang gabi sa atong mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitotaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Madrid, Mula, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tag-Palamati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Component City sa bilong probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, kapi sa Clan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag.
Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, iwat kita nga magatalakay na sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man naton karon na mga balita na kag information alin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters ay kangtanan sa ilang mga tipo na mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo, pod man sa aton nga piloto ka-K5 Jason Talaron. Samtang mga kaupon maton karon mga balita man kag information natipon sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Upod sa aton nga mga balita nagikan sa City Hall. Kaupon naton karon mga balita kag information na nagikan sa K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa Iloilo City Hall. Samtang mga kaupon maton mga balita kag information nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Upod naman kita K5 Alex Escalante. Samtang ikaw po naton karon ng mga balita kag information nagikan man sa nato sining nga mga iban pa nga mga K5 reporters o sa K5 Karen Badilla and K5 Kim Kaluyo. Kakinanda po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Aton nga news center kung naton si K5 Sunny Punay and K5 Joy Apin. May apin na ta Lakinandan. Ako naman yung K5 June Alohado Kapulo. Welcome gate sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangaragad mga K5. Today is Wednesday, January 22, 2025. Kapit sa 22 na kita subong nga edisyon mga ka-K5. Dili sa ato nga pagpangalagad ba, daway lang mabalaan, no? Daway lang mabalaan. Kapit sa 22 na kita subong edisyon. Dalawang tulog na lang. Sinadya sa kabanuhanan na ang dalawang tulog na lang mga ka-K5 sinadya sa kabanwahanan na sa Dinagyang Festival. And sa Domingo nga adlaw nagahiwatang kita sa ngaton nga sinadya o Dinagyang Festival ati tribe competition sa din pagahiwaton ni sa Domingo Pizza 26 sa Pizza 25 ang mga atos nga pagahiwaton nga sinadya sa kabanwahanan. Ang pila karon kalibo nga mga miyembro sang Philippine National Police. Linibo-libo na ka mga pulis mga ka-K5 ang send off kagaina sang hapon nagikan ini sa Freedom Grandstand kagaina sang hapon nagiwat sila sang ila sining formation and ini silang ginpang send off sa mga nakalain nga mga kabarangayan sa mga nakalain nga mga lugar diri sa syudad sa Iloilo agod nga magbantay para sa kalinong kakatawhay sa atong syudad sa sining palabuton nga Dinagyang Festival nga sa diin ang ato sining nga bispira sa moang Sabado nga adlaw among pagahiwaton ng sinadya sa kabanwahanan Pizza 25 Sabado nga adlaw and sa Pizza 26 ano naman ang aton nga highlight sa Dinagyang Festival di Ati Tribe Competition nasa diin niya pagahiwaton diri sa masyudad sa Iloilo start ini sa aga pa sa apat naton tanan ka mga judging area diri sa syudad sa Iloilo. Naging pahamtang number 1 ang judging area number 1 amo ang Freedom Grandstand. Judging area number 2 amo ang Iloilo Provincial Capital. Judging area number 3 amo
mga ka-K5 ang aton nga dalan sa Quezon, Ledesma, siyudad sang Iloilo. Ang na judging area number 4, pagapahamtang naman dira sa may area sang Maria Clara, dira dapit sa may Central Market. Pagani standby sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tag para matay ang Blue by Blue account. Full coverage sang inyo sila nga nagapangulo station M-Band diri sa siyudad sang Iloilo. Numero 1 nga radio station sa siyudad sang Iloilo. Amo ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kay kami magpatigayon sang full coverage mga ka-K5 sa palabuton nga Dinadyang Festival Pizza 26 Domingo nga adlaw sa sining bulan sang Enero. So Dinadyang Festival Tribe Competition Diri maga-cover live mga ka-K5 ang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Samtang sa iban paginaton nga mga balita kag information sa aton karon nga mga dalagko man nga mga balita kag mga dalagko nga mga balita kag information aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal. Driver sang salakyan nga nakabunggo sa tricycle kag isa ang patay sa Santa Barbara. Natarana nga makaguha matapos nga magpiyansa. Grabe nakapatay na pagkatapos nakapiyansa pa mga ka-K5. Samtang ato yang nakabunggo tuya sang duha ka mga kwan sang nagaangkasanay sa motor nga duha ka mga call center agent nga mga kababainhan dito sa barangay Tubigan sa Banwa sang Saragaway pesaya kagwa way pesaya kapiyansa. Reckless imprudence resulting double homicide to. Reckless imprudence resulting to the damage of property and double homicide. Ay duwa to kabilog ang mga nagkalamatay ura labot sina ay ginarado pa sa kwan nga balay dira sa may barangay Tagbak sa distrito sang Haro mga ka-K5. Ining driver sang van nga nakapatay sang duak bilog. Kaya dito yung mga ka-K5 sa may Banwa sang Santa Barbara. Sa naman kabilog ang napatay nga nagabungguan mga ka-K5 ang isa ka tricycle. Gani tambay sa aton nga mga pinalangga nga mga tag para mati standby sa aton nga mga kauturan. Aton nagkaroon nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagan. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, driver pagid sang pick up nga nakabunggo man sa Baligyaan sang mga bibingka sa Haro Plaza. Serbihan na sang show cause order sang Land Transportation Office Regional Office 6. Ato naman yung mga ka-K5 tamo gid bangag subong sa syudad sa Iloilo no. Mga ka-K5 ato naman yung mga ka-K5 so sa ato yan nakita ato yan na kwanan to na kwaan to yan sa ato sining mga pulis ang perte kadamo nga mga armas. So say patanan mga original nga mga armas nga mga mga Smith & Wesson mga ka-K5 no kag firearm nga M16 rifle ay perte sos damo to mga pusil. Ining driver mga ka-K5 angin padala na serbihan na sang show cause order sang Land Transportation Office Regional Office 6. Ang tag-iya mga ka-K5 sang salakyan nagpahayag nga ini siya ang konsyal sa may Banwa sang Dumangas. Nagpahayag nga way na saya sang labot sa salakyan kay mga nabaligya na niya ini ang salakyan. Sa report kay informasyon nga way sa gani ang nakakilala sa sining driver sang pick-up nga nagahingalan sa kay sino ganito Ayan Suliba. Ada mo bla tong pinidos to do Suliba bla. Mga ka-K5 nga mo ang nakwaan sang damo nga mga pusil mga ka-K5 sang hindi siya makabunggo sa mga manog bibingka dira sa may Haro Public Plaza sa itong nagligad nga mga sinimana mga ka-K5. Puro tanan damo sa mga aksidente sa salakyan kagkarabanan daw reckless imprudence ginang blang pagpadalagan sa mga salakyan nga daw inang way maintindihan kung ano kung nga pinamungguan nila ni mga
ligyaan di sa may haro, kagato pag isa to inarado yatong balay sa may para barangay Tagbak sa haro, pagkatapos nalagyo pa. Palagyo ya dumiritso pa tos may Coastal Road mga kaki-5 kag nagbunggo pag isang duwa ka mga nagang sanay sa motor nga sa din ng kabangdana sa nagkalamatay. Dari pag sa may Banwas ang Santa Barbara ho. Nagpiansa na sa kay nakagwan siya pero may napatay man siya. Kaki-5 nga saka tricycle driver dira sa may Banwas ang Santa Barbara. Kapila nagidambalan mga kaki-5 nga kon. Galing kay Manting Iban sinidi, hindi man niya mga hubog kay 500. Hindi man niya hubog ang mga iban. Ang ambal gani sa ato makauturan niya kundi hubog ti bangag Ay Maria Ihunis ti garapon ni Santissima. Ang una perting akig ta sa kay Tatay Digong kay perting pagpangampanya kontra sa illegal na droga pagkatapos may mga nagkalamatay nga mga drugista. Grabe akig ta kay kuno. Violation sang dawhanon nga kinamatarong. Lalabot sina mga kaki-5, EJK, biktima sang extrajudicial killings mga kaki-5. Ining mga nagkalamatay nga mga drugista sang una sang tiyempo ni Tatay Digong. Pero sa nga mo sa ito nga tiyempo mga kaki-5 ni Tatay Digong, lagsa sa Malaka ka makakita sa balita nga may mga adik, may mga kuging, may mga bangag, mga kaki-5 nga nagahimo sang krimen. Subong, kalabanan sang mga kaigo sa mga nagakabiktima mga kaki-5 amo ang mga ilaka mga kauturan naton mga kaki-5 nga mga inosente amo ang nagakabiktima kag ang mga nagapangbiktima amo naman ang mga kalabanan halos kalabanan sini mga bangag mga kaki-5 amo na kon nga namitan kamo namit gid man no pertik nami katama mga kaki-5 namit yung ato sila nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Ginatawag naton nga bloodless campaign against illegal drugs. Hindi kuno maduguon nga klase sang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Hindi iya maduguon nga pagpangampanya. Nami na kay pangdakop lang tanga pangdakop pagkatapos sulod sa prisuhan. Pagabot sa prisuhan mga kaki-5 ang iban sinidri makapiansa, ang iban kung hindi makapiansa, maabel sa ginatawag naton mga kaki-5, maabel sa ginatawag naton nga inang ano gani niyo? Nag-abel sila mga kaki-5 sang ano gani ning ginatawag nila ni subong pwede ka lang maka-abel ka na pagkatapos akuon mo na sala mo tapos mo sala ako sa sala mo ganon mo dayon makagwa ka na dayon mga kaki-5 hay daw kumbaga gakuan sila nahimo sila sang akuon na nila sala nila pagkatapos magwa na sila dayon amo ni halos kalabanan mga kaki-5 mga katabo so nami yung mga amo ni nga klase no plea bargaining agreement plan ni pirmi no mga kaki-5 amo na pirmi ang ilang nga estilo mapadakop lang pagkatapos ma-plea bargaining agreement dayon i-bargain nila sa ato sini nga mga kauturan ilabi na sa ato nga gobyerno i-bargain nila nga sila nga sige akuon ko na nga ako nagkasala sa nagabaligya sa illegal nga droga. Pagkatapos, pagwaan nyo ko kay isugid ko, itudlo ko kung sino ang akon nga mga ginapangbaklan. Amo na tawag naton nga plea bargaining agreement. Ikalabanan, sini may mga nagakaramatay, dire mga ang ginahimo nila, pagwa nila, tudlo nila, mambal sila nga, sa aton nga mga pulis dari na, mabakal na ko di siya, bakla nyo, sabda, dakpan nyo na diyo. Ikaroon na mga magkaradakpan, mambal sila, gingkwan mo ko tunto ka gintira mo ko, unay mo ko ginlaglag mo ko doon mo na pinaka-term nga grabe, ginlaglag mo ko mo ay kay tumbahon taman ka nan amo na katabo mga kaki-5 ikalabanan niya sa mga kasubong sini nga mga nagaluluntad mga kaki-5 tinanamita ng aton nga mga pumuluyo ang mga sanguna nagakontra sa kay Tatay Digong
Ya kontra sa pagpamuno Tatay Digong. Hasta subong gani di pakwadkom-kadkom gani subong, mga ka-K5. Sa subong gani di pakwadkom-kadkom pata. Hasta sa subong si Tatay Digong ginakuan pa, ginaimbestigar pa bangod sa iya sila nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga kay madugoon gid. Hindi ka kuan blay, hindi ka move on. Dapat sinisaton diriya sa Pilipinas mga ka-K5 para madasig ang pagsaka sa ato sila nga ekonomiya kag maging madasig ang pagprogreso sa pangabuhi sa aton nga mga pumuruyo. Dapat ang ato sila nga mga lideres pagkatapos nga makapungko sa pwesto, pabayaan na lang to yang una nga leaders. Kung ano man tong iya nga mga patakaran kay ano to yang mga ginpanghimo sang tiempo niya, iya na iya patakaran, iya na iya ginhimo mong kung kita ni mo nga malain, di mo na pagsundon, himo ka man niya sang imo. Pero dapat move on, hindi ka na magbalik pa to. Natawa gausik na kita sang tiempo, gausik na kita sang tiempo, gausik pa kita sang kwarta. Na supposedly ang mga congressmen naton subong dapat nagahimo na sa mga kasuguan kay sa mga layi para sa karaydan sa aton nga pungsod. Ang ila ginahimo yan isagi kaulo imbestigar pagkatapos budgetan pa na. Nantawa blay sipa nyo blay kung pilang gasto sina sa aton nga gobyerno para lang nga mag-budget agod nga magsagi sang pang-imbitar sa mga tao nga mga ipaidalom sa Quadcom to wala labot sina madugang pa yung mga ka-K5 panggasto sa mga pagkaon, panggasto sa mga pangplite sa mga ginapang-ibitar, sugat dulong, panggasto na sa ato sila nga opisina sa Kamara sa ato sila nga house para nga pakauno ng mga ginapang-imbitar, usik pata kuryente, usik pata tanan-tanan, katapos wala man lang pulos ang ginaistoryahan. Damo sa mga ginpangbuling, damo sa mga ginpanghimo nga mga kaaraydan sang una nga presidente. Pagkatapos subong di pa idalong sa investigasyon namo ni moto na nag-concentrate ka moguro kung paano maghimo sa mga kasuguan para sa kaaraydan sa mga pumuruyo ta, di pa mga pumuruyo ta. Nangakon pakilala niya ginagogi pre. Di ko mo gani ginagogit. Istoryahan ta na karon mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangalagat samtang sa iban pa ginaton nga mga balita, iban pa naton nga mga headlines. General Services Office nag-apilar sa mga food owners sa food festival nga painon ng food waste sa general waste. Diway na mga amo-amo nga klase sa mga bagay. Dapat ginhimuan na ordinansa sa atong syudad, ginhimuan na ordinansa sa mga konsyal ta. Nga dapat mayara kita sinatawag nga inang garbage segregation. So, may mga ara man sa una nga mga pila ka mga barangay kapitan sa una galupad sa makundi-indin nga mga lugar gahimo sinatawag nga lakbay aral. Pagkatapos lakbay aral pagpuli nila mamangkuton mo sila tiano natun-an nyo to. Ano yan natun-an namon to parte bala sa mga garbage segregation, mga garbage collection, mga garbage segregation bla. Pagkatapos, way magina-apply diri sa syudad sa Iloilo. Hindi nga mga bagay, katulad abis ang pagsiparar sa mga usik nga mga pagkaon. Pagsiparar sa mga usik nga mga pagkaon, kag pagsiparar mga ka-K5 sa mga basura, dapat may ordinansa na sa aton nga syudad. Dibla K5 Andre. Wait for me, ladies and gentlemen. If I am your city councilor of Iloilo City, I will pass a resolution or ordinance to segregate the food waste and the garbage. K5 Andre, parang nag-practice ko English mo yung balok mo damo sa nagahikay sa ako nabi mo K5 Andre no. Damo sang gahikay sa akon, damo gambal niya sila niya, sagi nyo na sila niya. Yaway, hindi na mapuslan sa City Council kaya hindi ka balo mag-English na. Kung hindi ka gali ka balo mag-English kay 500, hindi ka rin mapuslan City Council. Nga pa English, panamay namin na English galing sa City Council, Panamay namin kuno English na, araw-araw man. Kung gusto mo, imo yung namin English mo kung mag-City Council, kung mag-Kunsyal ka, dito ka sa Amerika, Kunsyal Nga ang mga konsyal to sa Amerika kay 500, gambal sila hiligay noon magkuhan sila. Wala, hindi bla.
malipot nga sigilanon, tayog ihi na ang nagapanghikay. Kuno abi na minami sa mag-English katapusan gali ang haso ya, manguman. Why nagakahulugan nga kuno minami ka mag-English kuan ka nang ano ka yan ang ano panoy sini kaniyo alam ka gida, di black K500. Minami ka mag-English pagkatapos bulayog ka man di ka magkabalo himo sa mga ordinansa nga mga manami, hindi ba? Oh. Sige. Mga nagahikay, niya si John Capullo, sila niya paano nasa niya kung magkonsal ni kabadugan mag-English na. Maria Ihunis, sigara po ni Santissima, English lang na. Oh. Tapos kailang magtuon English. Oh, hindi ba? Ano ginakabudlay magambal ka English how Mariunis ni Garapon ni Santissima. Ang pamangkot ang mga Amerikano na namiakwan sila, nahapusan sila maghambal hiligay nun. Kasi miahaw-ahaw gani Tagalog daw luso-luso ni kambal hiligay nun. Mga Tagalog gani magambal sila niya. Magambal sa gani hiligay nun mabalaan mo gid nga Tagalog. Niya, madamo man galing ako nga ginlakat bala sa iban nga lugar to. Pero pagbalik na ako, namuman gihapon. Gambal na sa Hiligaynon, pag tuno yung Tagalog, man namuman na sa aton. Hiligaynon, kita Tagalog, kita prong tuno, ta Hiligaynon, di ba kay 500? Normal na yan sa pangabuhi isang tao. Nga kung anong lingwahe mo, amo ginaya, pero wala nagkakahulugan. Nga kung hindi ka timo kamaan, magambal ka Hiligaynon sa ibang lugar to, mangurugin timo, hindi ba? Wala, sige. So, istoryahan ta na karon mga ka-K5 sa ato nga pamanining party ni Sakwa, no? Ginapangabay sa GSO niyo. Nga dapat sa mga food owners, kuno dapat painon kuno ang mga food waste kag ang general waste. Dapat amo na dapat na katabo eh. Dapat supposedly mo ordinansa na. Hindi lang na dapat nga magpangabay ang taga General Services Office. Hindi dapat nga magpangabay, dapat may ordinansa na ina. Kasimple gila namang himuan mo na ordinansa sa ginatawag naton mga ka-K5 nga segregation sa aton sini nga mga basura. Ang basura ta dapat naka-segregate ini parang hindi na mabudlayan ang aton nga mga maduhakot sa basura. Dapat ang mga recyclable dapat may hara nga burutangan. Ang mga hindi pwede ma-recycle dapat ibutang sa lain mga burutangan. Ang mga madunot nga pwede naton mahimo nga mga abono dapat nagabutang sa isa ka burutangan. At the same time, dapat ang mga pagkaon nga sobra dapat nagkasiparar ina kay amo ina siya dapat ang gamiton para ipakaon sa mga layaw nga mga ido nga ipangdakpon naton. Ay nga ginsugid ko tumana kung ideya ba si dugay-dugay may gahimo na nga mga konsyal nga I would like to repeal the city ordinance number wak ik the ordinance regarding the anti-rabies muna mo to. Balang ko na may mga ordinansa nga muna kay 500. Dapat i-repeal mo na kadugangan na muna sa ina sa mga ginaplano ta. Nga ang ginsugid ko man to yaman sus Maria Ihunis di Garapon ni Santissima. Kasi dugay-dugay may mga konsyal na magambal niya bihim mapasikat tablay muon taniyo. Nakita nato ni sa sitwasyon sa palibot sa syudad sing Iloilo kung magsulod kita sa mga barangay. Mga ka-K5, galakat ka lang damo-damo ga saruso nga ido simo. Kung magsaruso ang mga ido simo, ang lain pa okay lang na kung hindi ka makadtan. Ang masakit pag indira kay bisan wala ka makadtan, makalapa ka sa mga ido nga wala ka taghol. Pag sakay mo sa salakyan mo ka panimaho sa salakyan mo. So mo na sang isa sa mga dapat mga ka-K5 nga himuan sa ordinansa kasubong sini klase sa ordinansa. Di ba? Kaling dugay-dugay dali gila nga balikon ta na karon ha. Diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 mga pila ka mga dalagko nga mabalita nga information. Pila ka mga issues nga aton pagatalakayon sa subong nga gabi. Kaga standby kamo kay after sa aton nga commercial mangin kaupod naton mga ka-K5 si Barangay Kapitan Ronela Vanessa sang Barangay San Isidro Haro. Nag-file na sasang iya sini nga motion to appeal sa Office of the Malacanang kag nakabato na sang kopyang opisina sang mga masunod nga mga number 1 opisina ni Mayor Jerry Treñas, number 2 opisina ni Councilor Rex Sarabia kag iban pagid nga mga ka-K5 mga taga DILG nakabaton man taga tanan mga ka-K5 sang letter of appeal ni Barangay Kapitan Ronela Vanessa
sang Barangay San Isidro sa distrito sang Haro. Standby ka mo. Wow! Gintabo man ni Barangay Kapitan Ronilawan ni sang iya siningagin padala nga letter of appeal sa Chimpoy sa dinagyang basi hindi na makakonsentrate sinis mayor basi kung pagpungko ini kapag saka is babaw Stacy basi mang dapuga naman ni siya. Oh, standby ka mo ha kay manging kaupon aton karon dito guys si Barangay Kapitan Ronela Vanessa sang Barangay San Isidro sa distrito sang Haro. Ato siningay mo on a live interview subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragad angot sinisaya ginihiwat or gin patigayon nga ginhimo kagin mapadala nga letter of appeal sa Office of Malacañang mga ka-K5. Ipapahat-pahat naton sa iyang tanan-tanan nga mga rason. Kung nga nag-apilar siya kag ano ang mga rasones niya dire mga ka-K5. Lakta na ito na karon diri sa ato sining nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Ang mga balita ang inibatan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant mga ka-K5. Sa mga kauturan naton nga may mga problema sa diabetes, problema sa problema sa hypertension, kag iban pagid nga mga partis ng lawas naton. Kaya hubag blatay mo, ang imo nga batikulon, kag tanan-tanan apdo, iban pa mga ka-K5. Lakip na ang cancer. Mga ka-K5, no? Labi ng sarcoma cancer, ba pwerte kalain eh. Isa ni sa katumalagsahon nga sahe isang cancer, pero amo ni siyang pinakabudlay kuno bulngon when it comes to cancer ang paghambalan, kag ini siya ang late stage na. Duha ka klase sang sarcoma, ang may soft tissue sarcoma, kag may bone sarcoma. Halos 60% ang sarcoma nagatubo sa aton kamot, OTL, kag 30% sa tiyan, 10% sa ulo o sa liog. Mga pila ka mga factors nga nagapataas sa risgo sang pagtubo sang sarcoma or cancer. Among history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang ato parte sa aton nga lawas, genetic disorders, kag may ara nga family history sang cancer. So mga usual nga mga sintomas ini amo ang pagsakit o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga joint, kag hinali nga pagkabali sang tulan tabisan nga wala sang rason. So likawan na naton ang sarcoma kag iban pangasay sang mga kanser kag iban pa nga mga balatian. Magklinika DTX 500 na kita gagmay TC mga ka-K5 adlaw-adlaw. Puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang Klinika DTX 500 agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa aton nga lawas. Kag mga ka-K5 mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga ka-K5 sa ini alkaline vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapabaskog sa aton nga immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. So ano pang hulatan ninyo? Di na pahulataon pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas nyo. Kag kita ang matubuan sang kanser kag iban pagit nga mga balatian, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga pamalatian. Proteksyonan naton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw ang aton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag may TC mga ka-K5 ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Mabakal man ninyo sa tanan-tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramiloy. Aron napahamtang sa may Salvacion Street para corner A Panis, Barangay Poblacion, Pasig City. Araman sa may Cosmart dira sa may Banwa Sang Kalinog. And pwede man ninyo mabakal sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa Sang Miagao. Kag diri sa syudad sang Iloilo, diri gid lamang sa dalan E. Lopez, Village sang Robinson's Haro, or to be exact diri mga ka-K5 sa may St. Robert's International Schools or International High School mga ka-K5. Kamo ni ang mabakal ninyo nga Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. I-partner yung duwa nga ini para nga maproteksyonan ang aton nga lawas kontra sa mga pamalatian. Ang DTX 500 kag may TC DAPRO-B the Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Alas 10:11. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.
sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahila ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Katifa Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nitul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglaon. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold kit sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon yang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
dugay. Wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 24 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa sining nga mga tinion, sa ato sining nga pagpangalagad. Kinakontak na karon nato ng linya ni Barangay Kapitano ni punong Barangay Ronela Vanessa sang Barangay San Isidro sa distrito sang Haro. Ini may kang tana mga K5 sa iyo sining padala ng letter of appeal sa Office of the President no sa Malacanang. Kag ini ang ginpadala na isang kopya ang mga nakalalain nga mga offices no sang syudad sang Iloilo. Sabi na gid si Mayor Jerry Treñas. Grabe naman ko nung pangakig ito. Kaya nga ate, bangod sini mga ka-K5 no. So ipa-explain nato nini sa kay Kapitano kung anong iya sini nga mga kaundan sa mga iya sini nga mga pahayag nga mga pagpadala nga pag-apilar sa opisina sang Malacanang kag nakahatag na isang kopya sa tanan-tanan nga mga tawo labi ni ang City Council nga gina-question karon ng ila sini nga pamaagi sa pag-suspend sa kay punong Barangay Ronela Vanessa. Punong Barangay Ronela Vanessa, mayong gabi. Mayong gabi, June. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati isang imo nga programa. Kaga mayong gabi sa tanan nga tagpalamati sa Iloilo City, sa province, sa syudad sa Iloilo. Yes, punong barangay, no? Salamat isang tiyempo nga ginhatag ni mo diri sa aton sa K5 News FM Iloilo, diri sa K5 Night Watch, no? Pwede ni mo, Kapitan, ma-plastar sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kaya daw bati naton daw na kumplito gid ang tanan-tanan nga mga pamaagi nimo sa imo sinangagin padala nga pag-apilar no sa Office of the President angot sa sining gina-question nimo nga pag suspend sa imo sang City Council bilang barangay kapitan sa barangay San Isidro sa distrito sang Haro, Kapitan. June, actually pag-suspend to nila sa akong sang 2 months. So okay lang to tani, kaya mabaton ko gid. Pero sang gindagdagan ako sang suspend. Tapos pagbalik ko, nagsiling ang mga barangay kagawad nga 2 man lang nakaadlaw pungko niya, 4 man nakaadlaw pungko niya, sa 2 mga bala so daw may premonition na kung nga may masunod. So botchilingon nga daw ginpangit daw nabalaan na nga daan sa mga barangay kagawad nga mga nagkontra sa imo dira sa may barangay San Isidro nga ginaplanuhan kag nila gali iya nga pangitaan sing idiyagid nga sige-sigihon ang pag-suspend si imo daw mo nabi, Kapitan. Exactly. Kay man mo wala pa ko kapungko manong pungko ko lang ko 2 na nakadlaw sang sang na lift ng imo nga suspension nga 2 months. Feeling ko daw di mayo daw planado. Okay, daw planado. Wala ko nag-ubragi ko kaya nagapreparar gid ko nga i-suspend liwat. So ang ginubra ko naga-search ako sang tanan-tanan.
Kag it happens naman may family friend kami nga isa ka fiscal. Kag siya nag-reach out sa akon ka nagsiling niya ron, uligan ta ka. Kaya naga-expect man ko iya nga basi i-suspend kaliwat. So natabo bigyan suspension. Kag nakibot di ko nga anom di ka bulan within a year. Duwa ako ka-suspend. Mayo lang tani kung din suspend lang ko nila January. Kaya medyo may rason. Pero ang pag-suspend nila sa akon from the very beginning is illegal. Na mo gaya ang kwan kun baga daw gin patampan di ko yan ni City Council sa Sarabia. Tuod dinaya as in. So daw siguro pressure man siya o kung ano kay kung mabasa ninyo guro ang ginobra ko. So makakontrol ka mo nga daw tuod. Kaya nga daw gin kumbaga nga daw gin ang tanang nga decision was unilaterally nga siya lang without the consent, without the gindala sa hearing, kundi din pamotionan niya na lang. Oo. Ang ilang ad hoc committee nga tatlo, amo na sila bigaya. Wala. Kaya balaan mo June, hindi ko yan nakahambal sini kung wala ako yan nag-request sa tanan-tanan nga record sang ilang mga transcript of notes nag-request gid ako tanan-tanan nga minutes tanan-tanan nga pag-session nila bala nga mga ano na nga why pa na-finalize kuha ako gidaya tanan you know why amo pag in June pagkuha ko ya sang tanan nga transcript of records dito kag mga minutes ang gibayran ko is tag 200 pesos per page. Kag nagbayad ako sa city government ng 7,600 makapa-certified true copy lang. Para lang makakuha kasang kwan, para lang makakuha kasang sining mga transcript of records nila sa ginhiwat nila nga regular nga session sa tong time nga gin desisyonan kanila nga iga-suspend. Oo, kay kung matana kung dila ka lang imutan sa ila resolution daw hindi amo hindi bala daw hindi amo pero kung dito ka matan-aw sa ilang transcript nga sa mga records may stenographic recordings nila dira mo makuha tanan-tanan. Oo, so ang ginbayran ko is mga 7,006 something amo na bala kung sobra pa gani kay hasta subong may ara pa kami gana pangayo the last day kahapon wala nila ginhatag samon. Wala nila may doubt na ka nga daan mo kung nga wala nila ginhatag sa anong rason nila kung nga way namatag si mo niya kay ti nila naga-request ikaw kay ikaw man ang kwan mong ikaw man ang subject sang ila sining ginhimo nga kwan nga ni sa transcript nila ikaw ang ginaistoryahan di so pwede ka man maka-request kay man ti ikaw ang personal nga nagakinanglan man sinimo kay ikaw ang subject sa ila sining ginastoryahan. Exactly. Tagdosa may ara yun nga ang tanan nga decision was unilateral si Kwan lang niya nagdahom-dahom ang tatlo Kwan ad hoc committee si Honorable Sarabia, si Cabalunya kag si Parcon. Okay, so tatlo sila ba puro mga puro mga abogado gali ni? Oo, indala lang ni sa session din percent lang nila for motion. Wala sing may nag-reject, wala sing nag-approve for motion. So, makita mo ginilitan kaya nga ang ila appeal sa sanggunian failed to uphold the rules of procedures. No? So, wala ginilaging makita mo ginada sa agreement sa decisions na impastar ko. Tapos, kaya bala may ara sila nga ruling nga sang April 2017, bala? Nga din revised sang sanggunian sang July 17, 2024. So, daw din railroaded, no? Tapos, ang ila pagid nga pag-issue sa akon sang summon is invalid. Invalid ang issuance ng summons. So, balaan mo, as a requirements of the rule, ang summon were issued by the chairman of the Blue Ribbon Committee, who is Honorable Sarabia, not by the Pili Sanggunian. So siya lang yan Hindi man ko aware, no? Hindi man ko aware of any provisions of resolutions nga ara sa 2024-506 authorized by Honorable Sarabia. Kada ang transcription of stenographic notes wala man naka-reflect na di-authorize sa sang council. Nga mag-issue sang sumon? Oo. Sigla na nga daan palpak na siya.
No? Kagalaan mo, wala man siya gin-authorize ng council, iya lang to niya desisyon. Yung pamosyonal niya lang to. Tapos may nakita pa natong dito nga inang sa tanan nga desisyon, bali nga daw yung solo niya. So, makita dito, kaya hindi mo na makita sa minutes, makita mo na sa stenographic, notes. Okay. Tapos ang ilang prima facie is defectively determined, no? Like ang sanggunian, again, failed to adhere sa procedure nga requirements of obtaining majority vote of such, wala idea. Botchilingon, kapitan nga, inang nagmatumato lang iya si Councilor Rex Sarabia nga kagin railroad gindali-dali ya ini nga wala sang autorisar o wa isang authorize ang bilog nga city council ang number 1 ang pagsumon sa imo, wala gani iya ma-authorize ang city council. Number 2 ang ginahambal nila nga prima facie evidence, wala man sang kompleto nga investigasyon bangod kay way kaman gani nila ginpatawag sini sa sa city council agod nga nga may tsansa kaman bala nga pang nga pinan mo imo ako galingon, kapitan? Oo. Na-determine ini sa ad hoc committee. Yes. Oo. Not by the sanggunian. Ad hoc committee lang niya nag-determine sini. Signed by Honorable Rex Marcos Sarabia, Honorable Jeffrey Cabalunya, Honorable Grace Parcon. Kag ang 2024 revised rules and procedures is not applicable sa akon nga case. Hindi niya applicable, no? Kag yung tanaw namon ini fiscal mo, hindi niya applicable. Okay. Even assuming, no? I-assume ta abi nga ang 2024 revised rule procedures applied, ang determination of the sanggunian ang panlungsod was not compelled. Wala ijaya. Wala ija. Walaan mo sa hearing, sang case, ang sanggunian panalawigan at panlungsod will act as a collegial body in conducting cases. Yes, correct. However, in my own, wala. Sila lang yung tatlo. Oo. Nagmatumato naman sila nga tatlo. Oo. May ara gani June nga may ara sila nga undated committee report of the Committee on Personnel, Good Government and Public Accountability and Oversight. Ang recommending the determination of the existing prima facie case against me. Naging adapt lang by the appealis sanggunian only through motion. Wala gidaya sing session naglinaway abi sila, nagbangigay sila da o kung ano. But din motionan lang iyaya sa council. So hindi so ang utok kaya si Sarabia. Oo. Dali yung utok ang tatlo ka kuan, ang tatlo ka mga abogado, member sa ad hoc committee. Si Councilor Yes, ang si Councilor Sarabia, si Councilor Parcon, kasi Councilor Cabaluna. Mga abogado man yan, sila nga ginamuni nila how? Ate mo na gani nga kabalo sila maginhimuan nila turutudo kay mati nagasalig sila kay mga abogado sila mong kay daw mati ko ni pinang yes, sige Kap. Balan mo John, binibala nila, masilingi sila gurong mga barangay ni kapitan ni wala man ni sila mga animo. Way man hinalungong. Way man hinalungong si kapitan Way man ikbalo si kapitan ni way man hinalungong. Mga barangay ni wala man ni tinapusan. Oo na. Mga barangay ni talampaon mo ni kwarta. Hindi ko nila pagamuhon kay hindi ko talampaon kwarta. Hindi ko nila pagamuhon kay may alam kuya. Kundi nilagan kuya. Hindi kuya bariyan hindi ko talampaon kwarta. Amo na tandaan nila. Oo, gin railroad din nila mga utok tatlo gin silang utok. Sa imong nga paglantaw sa ilang tatlo may yara pa sa tao nga sa likod sini nga naga-dikta sa ilang tatlo para nga himuon lang para sa imo ni kapitan. Ang ako niya bala nga tabo sinino, amo ang ad hoc committee okay. Supposed to be makuha ni sila sa collegial body, no? In my case, wala din nila
walaan mo diri nakita na nato niya nga akuan di ko ya din politika di ko ako niya. Oo. Oo. Din politika di ko na nila. Klaro gid asin klaro sa kung sa udto adlaw gid ya Jun. Oo. Nakita ko Jun sa kuan mo makita mo sa series ang ilang nga mga may-ari padigani Jun sila nga mga resolution nga wa din approve sa council. Oo. Wala din approve sa council daw apat to wala ka resolution, wala yang council nag-approve. Oo. So meaning to say ang ilang nga rules ilaman niya nga ginkuan ginbastos. Ti paano nila nahimo ning resolusyon kay way maaprubahan sa City Council but silingon wala mapresentar sa City Council hindi bla kung mag-amo na? Wala. Sila lang naghimo-himo sine. Meaning naghimo sila sang resolusyon. Yes, naghimo sila nga tatlo sang resolusyon nga daw kuno abi ini nga resolusyon gin-include nila sa ila nga ginhimo nga pamaagi para nga mapamatud-an nga may sala ka and then pasulod nila sa City Council nga daw kuno abi resolusyon pero sa pagkamatod wala kaagi sa City Council. Wala kay hindi ang council mag-approve. Pero ka dako nga sala ni. Ang ari ho may-ari may ara sila resolution nga ba not approved by the majority of all members present during the regular sessions. Resolution number 2024-506 dated June 10, 2024. Resolution number 2024-707 dated July 2024. Resolution number 2024-708 dated July 31, 2024. And Resolution 1198 dated December 2024. Wala iniya makwan, wala iniya maaprubahan. Ang ini nga resolutions wala na masubmit to a vote sa members of the sanggunian. Yes. Nag-violate sila sang ila own rules. Oo. Nag-violate sila sang ila own rules. Kaya di man lang niya ni Sarabia, ni Kabalunya, kag ni Parcon. Kangag man nga klase kapitan, wala ni siya kaintindi. Nang lipong ni siya, mango man ni siya, wala man ni siya alam. Kami gintanaw Manila, bisan wala man ni kami ginpili, kami yang sang tawo. Wala kami nga nagpabayad. Kapinta ko John, nagdaw ko ya diya sa San Isidro, landslide, wala ko ya naging gasto, bisan piso. Bisan libuton mo tawo di. Bisan ikaw lang isa gani da. Hindi sila naglahog-lahog sa obra nila. Ay, ako niya, ginumpisahan nila. Tapuson ko gina John. Oo. Nahipos lang ko siya. Kay bulano gali, kay bulano ang subay, bilang at tandugon ng mga gatman. Kamak mo yan, kabulan. Grabe no, lawig-lawig man. Lawig-lawig magawa nga ipaantos na si imo nga ang tinutuyo. Sining nga dapat hindi ka makapungko, dagag maka-intervener sa barangay dira. Kay mati sulit ikaw nga landslide nga barangay kapitan dira sa may barangay San Isidro. Gusto nila nga ang magapungko dira ti siyempre ang mga sumulunod nila kay man gusto nila nga masunod ka sa ila galing kay man hindi ka magsunod sila magagaling kay hindi balakap sang una pagpungko mo hindi bala daw nagpakigrekonsal ka man sini sa ila gahulat ka man lang gani nga pamasiran nila kag istoryahon kay man gusto mo husto man tani nga pagpalakat sa panggobyerno sa barangay mo kapitan di bla. Gusto na June kay ugaling amo ni natabo. Pinapadalaan kuya balaya sang accounting sang damo-damo asud nga kwan kanang demand letter nga i-liquidate ko ang tanan nga prior 2019 ha ara sa kuwa. Mo ako bigla June muna nga nagikuan ni sa ila sa ombudsman sabihin ko ako bigla nagkumpisa ako lang tuya wala ko ya labot sa iban kaya prior 2019, sa report ng COA Subong, 39 million plus ang unliquidated amount. Naging consider yes ang COA nga shopping lang. Kag sang 2020 to 2023, ang ilang unliquidated amount is 38 million. Yung considered man niya sa remarks ng COA as shopping. Karon, to the point ba lang nga daw, diging tahog na did ko kay nga, amo niyang tabo. Ipadalaan, pag-video ko ako yung sang legal office, yung demand letter to liquidate the amount of 1 million pesos within 5 working days. Hindi ko nakwaon kasi ang 2020 pa nagali. That was the time nga may COVID. Kanya gin-download sa city government ang 500,000 para sa Haro Fiesta. Ang 500,000 naman sina gin-download diri sa barangay para sa pagkaon sa mga
tao diri sa barangay San Isidro kay COVID adto nga ay. Kag sang amo to nga time hindi ikaw ang kapitan. Hindi. Oh. Pero ako yung ginpahog sa Te. City Legal Office sa Mayo bla na. within 5 days. Now, amo pag ng tabo John. Karon ang 500,000 gali para tuya sa Haro Fiesta. Diin gagakita sa Haro Fiesta nga may affair sila diri sa 500,000 nila kay ang social distancing ato. Anhon kwanto ng pandemic to? COVID at the height nito yung Yes. pandemic. Hindi to pwede ka kutso-kutso, hindi pwede ka chismis. Kag amo to kag dito na diskubrihan nga ang kwarta gali nga gin-download sa city government para sa Haro Fiesta wala maliquidate kay nga ang ABC president kasi Mamon nagkadto dito sa kay mayor paaprubahan ang 500,000 para last year namon lipay gitong tigulang kay approve ni mayor paglakot sa dalom. Why? Hindi pwede kay nga wala maliquidate. Why ang kwarta hindi makita? Wala ang kwarta, pero may disbursement sila nga mo niya. Pero wala to yung social distancing. Kaya ilang tanawon yung record. Hindi makita ang kwarta. Wala gani nila dyan din turn over sa akong ang tanan nga documents pertaining sa use check. Kag ginakwanta ko yan dyan sang kwan. Sa kuwa nga, kag sa accounting nga, lihog abis ang financial statement ninyo from 2019 to 2023. Din sa bato sila inaya kamo yang watchdog, kamo na ang magkuhan sa ilang magsupot, hindi ako. Kung hindi ka sila kahatag sa inyo, how much more? Hindi gani ka mo ka-pressure. Ako na gani dyan nga pagpungko ko gid, masadya pa gid dyan. Daw gaga ko bala dyan nga nang wala gali sila budget. Namang nang nagtungtong ko kung gusto niya ka reenactment lang kita. Mabtik man ko niya magsiling nga huko kay why ko kay insindi. Kung nang dalong pinsar ko kay wala gali ka may budget. Nagkadto ko yan sa accounting. Hambal ko dali di bala mga istorya ta sakwa. Anong buot ang balon sa reenactment? Okay. Sige lang balan ko yan sa istorya. Ilang balan niya ko sili niya kap ang imo barangay tama ka problemado. Sige nga mo ano buot mo silingon. Hambal niya wala ka mo liquidate halin siyang 2019. Prior 2019, damo kamo unliquidated. Yes. So hindi man ko blood yun makwan maributay. Saka pag ikutong sa babaw sa budget. Subong ano ang butang balon sa reenactment. Yung tagaan ko nila yung papel, nagbasahon. Siguro nadlok man sila guro o kung nahuya o kung ano ang feeling nga inang nga magpa-intindi sa akon nga ang barangay namon problematic. Balik naman ko to sa accounting sin ko ano buot kanihang balon man ka problema sa imo barangay. Wag isa man nag-explain abi nga kap ang reenactment na hindi makapasar sang budget subong tuig ang inyong barangay kay tungod nga wala sang wala ma-audit tanan-tanan that's why nga bangod kay hindi kamo why kamo ma-audit, why tanan-tanan, amo ni rason ko nga kung ano ang budget sa to nagligad nga mga tinuig, amo lang to ana ang sundon. Oo. Tigdo ka lain bala dyan nga repetitive mo kada tuig ang budget sa 2023. Amo lang yapon. Mo panagamiton mo sa 2024. Dapat kasaka nga kasaka namong kay tungod kiti siyempre gadako ang populasyon sa barangay. Nag-obra kami yan June sa 2024 namon nga tapos man namon within 3 months how? Kay balaan mo, na nakabati ko to yung hadaan nga hindi kami pagtagaan mga barangay kapitan nga bago sang budget. Kaya wala sila tanan ka-liquidate. So naglingin ulo ko, dito pag biniyo namon mo, nagwaswasanay, paano kami ni nakagawad, Robe? Kaging bastos, siya ko itong ginagawan niya ko to sang microphone nga pamangkot ako sa pag-accounting, kung tuod, nga hindi kami matagaan sa budget, which true. Oo, amo to yung naglingin ulo ko, kaya hindi kami matagaan budget pa. Kung sang ulihi, din consider kami matagaan budget. Amo niya sa subong niya amo ang COA report nilabaton ko niya sang November sang 15 sang November 15 kadin tagaan ako sang 60 days nga sabton ko ina kung ano ang mga preventive measures nga maobra ko sina. So naglingin pagid ang ulo ko, hindi ako obra, ako pasabton. Okay. So balik kita kapitan no sa sining imo nga gin file nga letter of appeal nga gin padala sa Office of Malacañang. Nakalabot na ni sa opisina sang Malacañang kapitan?
Ato na to, na-mail na sa LBC, kaya nga, June, why ko yan ng garet nga idungan, ini sa kwan, sa gindungan, magiging sa dinagyang, iti, basi mag-init ulon, mayor, nagkagmang... June, 30 days lang ni bala, 30 days lang ni bala. So, may kwan gali... 30 days namon, na 4 di sa 22 nga adlaw, subong di dyan katapusan. So, ginagaw, kung ginagaw sa lunis, parik-parik. Oo. Okay, so may ara ka mo abi nga ginhatag nga kuan mo nga deadline, may ara nga nga deadline. May deadline gini iya. Okay. So sinong nakabaton sini magluwas sini sa Office of the President sa Malacañang, sino pa gid ang mga nakabaton sini sang kopya sang imo sining letter of appeal, Kapitan? Ang ara pagid nga nakabaton is si Mayor Treñas, ang DILG, ang si Honorable Sarabia, si sino pagani ni ang SP, ang sangguniang panglungsod, tapos ang lawyer sang mga kagawad ko oo, ang complainant ang lawyer, so ako niya pag-discussion, batuan ta lang kung ano na kay ang insakto lang kung sala katunon, hindi ba na? So, galing June, kadamo sa nakita. Anong imo nga ginademand diri, inang Kapitan, sa imo sining ginpadala nga letter of appeal, anong imo ginapangayo sindiri sa opisina sang presidente? May may ginaayo ako dito nga pabalikon ko. May porosyon dito nga, may porosyon dito June nga may porosyon dito sa punta nga ano ganito. Nalipat lang ko to nga so may prayer ikaw diri nga nagahambal diri nga in view. May prayer na dito. Yes, of the foregoing, it is respectfully prayed that the office of the President of the Philippines to order a stay of the execution of the decision dated 10 December 2024 issued by Apili Sangguniang during the pendency of the appeal, of this appeal. Amo ni? Tapos, ano pagid ni? Direct the appeals Sanggunian and Honorable Treñas to reinstate appealant Juanesa pending appeal. Buot sino ipabalikon anay ikaw for the meantime, samtang pending ang pag-appeal nimo sa ato sini nga Office of the Malacañang. Oo. Okay. Kaya mo manager ginobra nila sa Konsong Primero. Ginkuan ko anay nila sa to, ginano gani niya, gin suspend na wala pa ko gani maka So kapangayo kapag diri nga dapat i-reverse ang desisyon nga gin-issue sang sangguniang panglungsod of Iloilo City, may kaangtanan sa resolusyon nga himo sa imo bangod kay damo-damo sang mga irregularidad nga ginhimo antes ikaw nga desisyonan nga pag-suspendiron, Kapitan mo ni? Oo. And ano pagining way kasang may kwan, way kasang ginapangayo diri nga dapat pasakaan kaso o kon imbestigaran. Ang ining katapo sa City Council naghimo sini para sa pag-suspend si imo, Kapitan? May mga ang unod niya dati sa punta, mabasahan na nila June kung ara na sila. Siguro kabalo na sila kung unod, kabalo man na sila kung ano ila ginobra. Kabalo man sila nga kapin pa si Honorable Sarabia, balaan niya nga sala ginobra niya. Kadtatlong sila kabalo sila nga sala ginobra nila. Yes. So anong mensahe? Yung dali lang nila ni June. So anong mensahe nimo, Kapitan, sa kay Mayor Jerry Treñas kag sa mga katapo sa City Council, ilabi na gid nagpasimuno sini sa pag-suspend si imo 6 months bilang magpangalagad bilang punong barangay sang barangay San Isidro sa distrito Sangharo, Kapitan? Ano yan ko lang ipabalo sa ilatanan, ginbuto ko yan sang tabo. Oo. Ang eksakto-eksakto lang, hindi nyo lang ko pagpolitika ha. Kaya nga, walaan ko gin politika ko kaya nga, June, ang tanan bala nga para sa barangay San Isidro, dito nag-aagi sa kontrako. Ang para sa barangay San Isidro nga pinarmahan ko, siya gurin nagapirma, tinanamian kasi na. Sana pa sa udto adlaw nga hindi sila ko yun simo. Ikaw yung barangay kapitan na sa may San Isidro, tapos siya gurin niya sa may barangay Sambag ni. First... Amo pag ginidyo na natabo, amo niya, meeting kami to sa Kwan, meeting kami to sa City Hall.
tupad ko niya sa kanay mga barangay kapitan, hambalon ko sa mga barangay kapitan niya, idog-idog tukap, balaan mo ginapanilagan kita. Ate naman ko meeting, hambala sang isa sinya, hindi ko din magtupad sa imo, sinin niya kay maagi na panilagan kami ko magtupad kami sa imo. Hindi ko ano kung niya magdabakterya, sinin kung di sila gusto magtupad sa akon. Meeting, pagi kami ito sa babaw, ara wala sila kabalo nga si Vanessa gani batiang gidya sa buot kung handset tong radyo na gamit nila kung cellphone kung si Vanessa gani ako mga kapitan gani manaog pabalik ka kung si Vanessa gani manaog papanaugan nyo lang tinanamian kasi na ate naman ko sa meeting kagin patawag naman ko ni sangliga pag-abot ko dito John hambal balik sa mga kapitan nga sa elevator niya kap din ka makadtusin ko ma-attend meeting. Nagtinulukay lang sila sa elevator, kung naman. Ang gali, pag-abot ko dito yung sa babaw, ang nakabutang niya nga barangay kapitan, hindi ako, si acting kagawad, Ruby Galliano, tingagin tawagan pa ko nila how. Natakbo pa sila ng message to remind me nga ma-attend siyang meeting. Hindi kayo magnabalasubas kasi tawo niyo. Da mo na mabalaan kung... Amo na natabo. Grabe sila, no? Ikaw ang barangay kapitan, pagkatapos butangan nila isang lain nga kapitan nga hindi man niya kapitan, no? Sus, kampiyon ka tama. Ete kabilidad ni Mayor Jerry Treñas, may pagkahari-harion gid man. Amo pag ni John natabo, tuod niya, in contact ko nila hambal. Ginabutong ko nila nga mapunto. Amo niyo. Tanan ato tong taga-accounting, ato tong taga-kuwa, taga-DILG. Ginwarawag ni Mayor kung sino ang mga may mga unliquidated amount. Paglabot, siling ni Mayor. Ba, siling niya din ang taga San Isidro. Hambal ko ako, Mayor, niya ikaw ang top notcher. Kung hindi ikaw shot ang imo nga mata, hindi shot imo nga mind, ang mga tao, ito nga 180 ka ba lang, kaya makakontrol nga ako ang nagamit. Nasabat ko ya, sin ko Mayor, hindi ko ya ang tago ko ya nga elected na barangay kapitan, hindi na ako maturno. Tapos yung contact ko ni Butch, panagiton hambal, isa gusto sa agad ko hambal. Si Butch Panagiton, pamatyagan mo na sobra pa sa Mayor man, no? Sip numero 1. Ginandala niya ko na ni Butch Panagiton. Kaging question ko siya, kay nag-duty kami sa WCPD. 8 o'clock sa gabi, hasta sa 5 saga, adlaw-adlaw ginaya, upod kami ni Rere Diamala, which is unhealthy. Tuman ako dito, din patawag nga ako, abi ko, i-consider niya, i-transfer kami balik sa mother unit. Ginambala niya ko yung resign or retire. Hambal ko sino ka? Grabe pertabilidad yan, no? Anyway, adrin ni makita kung ano ka tunto sang syudad na to. No? But anyway, Kapitan, dugangan ko pagin ang pamangkot, si mo ka-interview si mo sa sunod na mga minadlaw, kay man medyong chimputa, medyo hindi gid masyado ka lawig bala para sa subong nga gabi. Sunod na maliwat nga gabi, Kapitan, ni kwanta dugangan tapagid, Kapitan, salamat gid. Salamat gid kag mayang gabi sa inyo tanan. Mensahe mo anay bi sa ila tanan-tanan ano. Hindi hindi man lang mga city council bala, hindi naman kami nga mga bala. Tanang mga city council, tanang mga tao daw sa babaw. Hindi naman kami yung mga barangay kapitan paghihikayan. Masiling sa kabatigid ko na iya sang istorya, mga barangay kapitan na, mga lipong na, mga talampao na kwarta. Tampaan yung kwarta, madala na sila. Hindi ko nila pagparehas ang kapitan nga nabalaan nila kaya hindi ko yung matampa sa kwarta. Amo nang nabi. Wala tandaan nila. Amo nang may prinsipyo nga kapitan. Wala kong sila da. Wala kong kapangayo sila da. Sige, salamat kid. Yes. Pagkatapos, pag-ani Jun meeting, masiling sila, kadto kita to sa piyako, kapang hatag to 5 mil, siling ko sa akaw nga 5 mil, mapautod kaliong mo. Amo gid. Amo ginang batasan sa ibang mga kapitan na subong, that's why nga daw kaangay sila subong sang mga tutoy nga bitikon nga husto lang sing alan. Sige. Gin-elect na sila yasang tao, dapat respetuhon nila Jun. Dapat panindugan nila ang tao, hindi kay panindugan nilang isa lang katawo. Sige. Okay, sige mayang gabi Jun. Salamat kid, Barangay Kapitan Ronela Vanessa. Thank you so much and good evening. Good evening. K5 News FM. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. Nabatian mga ka-K5 si punong barangay Ronela Vanessa, mo na nga may isog si Kapitan Ronela Vanessa. That's why nga ginatuduhan nila pangita sa ideya para nga amo ning letter of appeal ni barangay Kapitan Vanessa sa pagkalawing labaw ti chimpo sang dinagyang amo pa pag-abot sining
Iya sining liter papel nga nag-abot sa opisina sang mayor. Di pananglitan mag-abot na ni dito sa Malacañang. Baka K5 ang ginaapilar sini ni Kapitan for the meantime. Samtang ginaapilar ini ang among pag-suspend sa iya. Ang matabo sini nga ini siya ang for the meantime ibalik anay sa iya sini nga pwesto bilang barangay kapitan. Samtang padayon ang pag-imbestigar, padayon ang pag-usisa sang aton sini nga gobyerno nasyonal kay naglabot na ni sa opisina sang Malacañang mga kakifal. So amoning puwerte ka og ay grabe nga pamulitika o puwerte nga abilidad. Storyan na dugay-dugay sa iban pagit nga mga yan sa ato sila nga pagpangaragad diri sa kapalatuntunan ang K5 Night Watch mga ka-K5. Ang mga balita ng batan ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika Distribayo di antiviral, antibacterial specialist. Ini mga ka-K5 ang mayugid para sa mga nagabalatian labi na sa sipon, hilanat, ubo, trangkaso, nagasakit ang ulo, nagahilanat o nagakataro, na may harap pa nga balatian nga flow K5 Andre. Flow, no? Flow. Okay lang na ang flow nga flow bala nga inang hilanat. Pero kung flow pigado, ganun ba mo bulubudlay? Flow pigado. Kag ang isa pa ka-flow kay 5 Andre, flow panago. Budlay guro bulngon na sang D3 bayo. Ang flow mga ka-K5 nga para gidya sa mga hilanat kag trangkaso. Amo ning kayang-kaya sang D3 bayo. Kaya mo ni sang natawag naton nga natural nga antibiotic mga ka-K5 ang Klinika D3 Bayo. Nga ang kinanglan nato na Klinika D3 Bayo kay manti isa ginatawag naton nga antiviral kag antibacterial specialist. Kontra ini sa mga inang viral infection, mga bacterial infection nga nagasulod sa aton nga lawas labi na mga dengue virus niyo. Why gini hindi ka sarang sa D3 Bayo Nga kay man ang D3 Bayo mga ka-K5 isa ka super food supplement niya ginhimo sa extra cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bayo ginahimo ini sang aton lawas into monoglyceride. Sana diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bayo ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa palibot. Ginapanami sa D3 Bayo through MCTs ang absorption sa pag-usar sa vitamin K sa aton nga lawas. Nga sa diin, ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra naton nga bleeding kung ikaw ang ginadugo na kung ikaw ang ginadinggi mga ka-K5. Kung ginapanami man sa D3 Bayo ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang aton nga lawas sa bleeding kung ikaw na impektar na sang dinggi. So ano pang ginahulat nyo mga ka-K5 no? Kinanglan naton nga mag-inom na sang superfood supplement ang D3 Bayo, the superfood supplement para layo kita sa dengue kag iban pagid nga mga balatian kag ilabi na sa mga viral infections kag bacterial infections mga ka-K5. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bayo. Aton nga oras alas 11:01. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen.
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi man, pasko. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Tauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan nga mo na. Oo, kami ko mati na kanina sa kakadlaw lang kanina ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit subla nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya, ang mga lingwahe, lang hindi ko abe kabalogin mag-karaya. Pero manami bala sa balatsagon, kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM.
na-acknowledge ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong na Vilonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pannabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon, may point sila nga mabuol kung wherein nga kada bulan ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon, nakalabot na kita sa 15 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Sa sining nga mga tinion, i-check na nato ang mga pila na ka mga detalye sa mga balita kag information. Lagi ka na sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Check naton karon ang mga balita ka information. Lagi ka na sa patrol upod kita sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Sa situational report kay lahip na mga pila ka mga natipo na mga balita ka mga detalye sa mga balita. Por sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo sa sining nga mga tinion mga ka-K5. Si Platanta na ibing aton nga inang kwan no. Ang aton mga ka-K5 nga inang mga followers no nga nagalantaw diri sa ara na sila gayla ko ni signal ako na ara na sa mga ka-K5 no mayang gabi lang sa kay ka-K5 inang Idmar Likinya sa kay Miss Castilim. Hoy, mayang gabi. Yan ni how Mr. John, how's your day? Hope everything is fine and good. Iloilo now is all excited for the dinagyang Halabira Iloilo. Aba. Updated si Miss si Miss Catilima, sa kay Tong Ricabara Candilon. Congrats sa K5 June, number 1 na kita. Thank you. Tungod siya yung bulig ni hindi kita mag number 1. No? Thank you sa mga nagabululig, no? Kag mga nagalantaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kay Cecilia Benitez Rosales, good evening po, watching here from Dungon A. Okay? Sa mga taga K5 Pasig City da may gabi man. Si Hazel Mayel niya ba si abi nila Amerikano ila tubang. Amo gani ihada. Sa kay Rachel Rohoda, Sir John Discarte na iya sang mga halomong amogid wala na body ano man sa English spoken. Sa kay Liwel Evangelista, maayong gabi Idol John, alohado ka po at pa-shoutout naman
ang mga taga-barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. Salamat kita, Idol. O may gabi man da, no? Sa mga taga East Baluarte, sa akong migo dira si Paribiboy Cadiz. Sakay bilaong role niya bisan wala ga English kun may mihura kangahinimuan as a public servant. Damo man maayo mag-English pero wala man mihura nga hinimuan sa syudad ang lingwahe hindi talaksan sa pagserbisyo sa komunidad. Correct? Sakay Ernie Solisda, John, good evening. Romeli Boon Bunda niya, good evening, Idol John Caps. The next City Councilor of Iloilo City nga anchorman sa radyo, Councilor John Aluhado Kapurot. Nagapamatigi kami dire sa imo programa subong nga gabi dire sa may Barangay Rima Rizal. Good evening sa mga taga Barangay Rima Rizal kay paring Romel Libuon Bunda. Sa kay Maria Cristina Silisda, nakapiansa na ang driver sang van nga nakabunggo sang motor nga may sakay nga duha ka babae. Ano naman pamangkot o kon ikaw, no? Nagasugid sang balita. Ipa-follow up tagaling ko nakapiansa na gid man o kon wala, no? Sa kay CJ Pineda de los Santos, good evening, nakapiansa to do sa Santa Barbara to. Sa kay Connie de los Santos, good evening man, CJ Pineda de los Santos, San Isidro Haro, Sangguniang Kabataan, Barangay San Isidro Haro, good evening. Iloilo City Government, taga Pamatis Wong, Pamatis sila sa interview to sa kay Barangay Kapitan. Ronela Inang Vanessa, mayang gabi kay Chirian Mihada, mayang gabi man niya boss, makadto na lang ko sa K5 para magbakal sang extend aragay. Ano gusto mo ako na madulong si mo da sang extend? Sige, hindi ka magkabalay, dulungan tan lang kada. Sa kay Jojo Sidano da, good evening. Kay paring Nerio Kahilig Luhanda, may gabi man, paring Nerio. Good evening. Sa kay CJ Pineda de los Santos, good evening. Jobert Carabuena, good evening man. Benjamin Wanesa, good evening. Siya abogado niya, puro mga hangag. Sa sining nga mga ka-K5, i-check na nato na mga detalye na sa mga balita na tipon sa patrol, kaglakip na mga pila ka mga sitwasyon sa palibot sa syudad naton. Kung kita sa K5 Aaron Lloyd Rifoyo, Directas Patrol. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. K5 John. Oh! May gabi! Yado! Din kay Yado! Manino, yari kita diri sa may Quezon, Ledesma Street. Oh! Sabihin arad na sa kwan, arad na sa judging area number 3. Yes, diri kita sa judging area number 3 kasi John. Sabihin nag-observar kita diri sa blocking sa Ginoong Festival sa Pagwasang Kabatuan. John. Sa karon, sitwasyon diri sa judging area number 3 kadamo sa mga kautoran naton ang nagsaksi sa matahom nga performance sa Ginoong Festival K5 John. Kaya sa may duha diri ka stage sa K5 John. Bakit nga kadamo sa mga pamuluyo naton ang nagatanaw kadamo sa mga pamilya diri karon ang nanamian sa sining performance sa Ginoong Festival K5 John. Karon hari na sa tunga-tunga sang pagsaot diri sang ining festival K5 John. Grabe gali nagumba ba? Ano nang naga-perform na subong naga-practice da ang mga taga-kwan, taga-Banwas ang Kabatuan? Yes. Taga Banwas ang Kabatuan sa K5 John. Why ka video? Why video? Nagtabi kay 5 Andre ang video. Pakita abe. Aber malantaw ta. Kay daw damo kuno gambal no nami kuno ning Kabatuan mo da basi mapirdin la kuno maasin mo. Ang champion nga dipinding.
Ba, may mga kuha na galit sila, may mga costume na sila, oh. Yes. Makitaan ang dahon sang saging, puno sang saging, dugay-dugay. Makitaan ang padako-dako nga manok, kakaiba John. Ba, may dako-dako nga manok? Yes. Basi manok na ni Kano? Manok ni Kano, gwapo bla, kita mo, kano kadako? Wala kakaiba John. Ang manok ni Kano, gwapo. Sa kuana sa kampuistuhan tos Negros bla. Yes. Ang nakasulod sa Guinness Guinness Book of World Records. Yes. Nga dako-dako nga manok. Ang manok ni Kano, gwapo. Are, kakaiba John. Kay ang ila gali ining tinuom, no? Tinuom? Yes. Tinuom nga manok. Kagyang manok Bisaya, kakaiba John, bao pinutos kiti sa dahon sa saging, kakol matilawani kakaiba John, kanamit-namit, sang ilang at tinuog nga manok. Odo nami giman to nila nga pulo perform mo ina hindi pa natutuod ha. Medyo blocking para na ha. Okay, 5 aron no? Yes. Yung tawab la ho dogadungan-dungan sila do nami ilang nga choreography ho. Yes, okay Panson. Tapos ang ining portion sang saot do ginapakita ang masagana na kultura sang banwa sa Kabatuan. Kung nag-inagda sila na magluto sang ilang tinuob nga manok. Tapos ang do dako nga kawa ka kay Panson, ano makitan? Kuha na siya ng kulon. Yes. Ang kulon na mo nang ginalutuan sang kuan mong sang manok blang nga Bisaya nga tinuom. Yes. Adra na ginalaga para nga namit ang sabor kay kun sa mga kaldero daw hindi kuno namin sabor dapat sa mga kulon gid. Yes. Amo na. Nami to dilang ako no. Medyo daw hindi pa gani ni kuan hindi pa gani tutuod ni ilang kuan pero nami nagawa ila performance daw galantaw kana nang subong sang sinadya sa kabanwahanan nga inang kompetisyon no. Yes, okay John. Tapos ginapakita ang do nakaluto tapos nagbukas ang Kay John kasi nagkasinaot ang ining mga ang person sa ilang aprap sa Kay John. Sitwasyon sa buong Kay John sa nagakalite padayon ang performance rin sa Tinaong Festival kaya makita nga nag-aamat-amat paskog ang ulan o ang kalite padayon sa Japon tuway nagaluya ang mga dancers sa Tinaong Festival sa Kay John. Kabay pa nga pag-abot sa Pizza 25 hindi lang mag-init todo kag hindi lang mag-ulan. Yes. Para nami ila performance para nga hindi sila matamaan bla sang kainit bla. Ay ilang nga mga props ni may mga amo na ni ang halos props nga gamito nila siguro pag abot sa inang sa competition proper. Hindi ta lang masigurado kasi base may iban pagid no? Base may pasabog pagid. May pasabog pagid. Yes. Grabe perti no. Ang mga amo pala ni gani ha, kuan pala na blocking pala na mga ka-K5 hindi pa na kay pure nga performance nila. Blocking pala na butsilingon ginatansyar nila ang mga lugar nga sa diin kundi sila dapit maplastar bala para nga mabalaan nila kung paano magplastar sa ilang nga mga props no. Kag kundi dapit maplastar ang mga dancer, hindi bla mo na K5 aron. Yes, okay. Ay na blocking. Tiway pa ni sila mga maskara, mga itsura, mga way pa ni mga buling. Wala pa ka Kay John. Buti makita mo gid di tingala mo kung gud panamit kini daw puro uyab ang sa laot daw. Ara Kay John. Nagsulod may senaryo nga ang mga dancers may mga kulon
mga gagmay naman. May mga kulon. Yes, mga kulon. Oh. Kulihin, ginapakita nga nagaluto ang mga dancers sa positesang tinuom nga manok. Mga kulon. Tinga nga daw ay gigahalin na imo nga mata to sa mga uyab. Amo na pamangkot kuya nga ang mata mo ato yung pirmi sa mga uyab to nagsaka sa mga stage. Arada may mga lalaki nagapasaan kulon da. Way kay mo ga lantaw da dito sa mga uyab nga ginatibong-tibong nga mo ginang imo. Okay, Pajon. Ginbuksan ng kulon tapos ano ni sa pinok ko sa saging tapos aring dako nga manok kay Pajon. Din dako nga manok. Arere. Amo nang nagtupa nga ulan amo na dako nga manok. Hindi. Ara naman no, mga uyab naman lantaw yara naman no na. Mga uyab na Mayo ni kay makita mo mga itsura nila, way pa mga buling, may mga buling na hindi mo na makita mga itsura nila. Okay, Kay Baro, no? Yes, okay, Pajo. Din dadapit ang uyab mo. Ang manok kasi Pajo. Ang manok. Ari sa may punta, ari sa ibabaw sang riser, ari sa pinakapunta. Ano nga manok naman? Lundong? Daway man na pakpak man? May ara sa pakpak. May pakpak. O galing dulong ka kay Pajo. Okay. Hindi pa patamaan kalaba ang pakpak ka, base kung ma-disqualified naman na. Dapat na pakpak ulo yung tsaktuhan lang, mga malaba gani pakpak yan. Laban-laban ma-disqualified. Base mabuhina naman na kwan ang score. Nibla? Yes. Sige Okay so at least na puro perform na subong ang mga taga Kabatuan no, amon isang Tinoom Festival. Nibla? Tribo Tinoom. Ang uyab ka pala pitsin mo, Kau ang gina-target nila daw. May masami ka pamati, no? Wayman. Basi ka pamati, gid. Tinoom Festival okay, man. Oo. Natapos na performance sa Tinoom Festival. Kasi amo ni Balantayan. Yes. Balantayan sila. Kay base ko na mo ning maga-enkwentro kag makaguba sang record sang inang Tortugan Festival sang Masin. Yes. Ang defending champion. Yes, laban dito kay Pajon. Nan. Grabe Sinong ilang choreographer siniman? Amo na ibalaw natin sa kay Pajon. Pagitaon mo kung sinong choreographer kay daw medyo nami ilang nga koryo subong labi na ko na mo ng ilang nga mga costume mo kagamon ilang mga koryo daw duda lang ko kung sinong choreographer yan sinimo. Yes. Amo na ang hibalaw natin sa kay Pajon kung sino ni ang abilidaran nga choreographer kay Pajon karakter ni no. Sang ining saot ang mga props kay Pajon kag related kid sa ilang kultura kag festival sa Banwa sang Kabatuan sa kay Pajon. Sige. So patikim pa lang namon ini sa inyo. Yes. Patikim pa lang ini. Ang inyo nga bantayan pag abot sa Pitsa 25 Sabado nga adlaw. Kay din ani sila maga-perform sang nami gid kag ipakita ang ilang mga pakitang gilas nga mga abilidad sang mga nagkalaylain nga mga tribo o kun mga grupo sang nagkalaylain nga mga kabanwahanan nga na participating tribes para sa aton nga kasadyahan sa kabanwahanan kay Baron. Yes. Amo na bantayan man sa aton yung mga kauturan sa kay Pajon ang aton nga special coverage sa ining Tinogyang Festival 2025. Ga pamangkot si Miss Katilim. Yeah, Mr. John, is that a fighting cock? Very big chicken. No, that is not a fighting cock. That is a cock cock. Nan. Din itong fighting cock. Din may bibig pakita kay Miss Katilim ang fighting cock.
Naglakat na. Naglakat na? Gasining ulo yung galing. Ano nil matyago kalbo nga kalbo nga kasi ka manok ni daw matyago lundong blan hulog nga manok nay. Araw, ano na nga klase ka pa tingkak na imo agin pakita naman do kuana ng puti legs siya nihaw. Bara naman labay-labay naman nga klase sang tingkak ang imo da na ano ka man imo. Miss Katilim, pasensya na. Miss Katilim, pasensya na. Kaya ang gina-video ni K5 Aaron, hindi ni fighting cock, fighting bird ni. Pero laba-laba yung legs, puti-puti, naka-short. Sige So, balikon tagaliwat karon nagadugay K5 Aaron sa mga detalye sa mga balita mo. Yes, K5 Zone. Ayos, sige. Sige, K5 Zone, ining sitwasyon rin sa may Quezon Street, sa city proper, ang ginadulunggit sa Kalawan, sa ITC, ang alkaline base ka vitamin C, sa ranggit yung nagkapabaskog sa aton yung immune system, kaya nagkapahilway sa aton nga nawa sa posible mga balatian. Kaya ginadulong man ni K5 Reyes, Piao Malay, nga pa nagagina pumunuyo sa Panoa sa Pototan. Ako naman si K5 Aaron Refollo, para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Ang nabatian mga ka-K5 situational report nagikan sa patrol direkta sa mga nagkalilain nga mga judging area dito sa syudad sa Iloilo. Sa ginahimo karon nga blocking sa mga nagkalilain nga mga tribo nga magapartisipar sa aton nga highlight sang Dinagyang Festival kag sang highlight sang kasadyahan sa Kabanwahanan Festival. Diri sa may Dinagyang Festival nga pagahiwaton mga K5 sa Pizza 25 kag Pizza 26 Sabado kag Domingo diri sa siyudad sang Iloilo. Hala bira Iloilo, nagyang kita. News FM Dinagyang 2025 Special Coverage. Oh! Hala bira Iloilo! Tulong sa pagbago! Hala bira Iloilo! Damo Kabatan Crew! Hala bira Iloilo! Damo naman siya bo! Mga K5 ang mabalita inabatian. Bilog ng iradulong sa inyo sa Kalawan sa ang Extend for Supreme Foreman. Gusto baklo ni Chirian Miha. Sila niya makanto na lang ko si K5 na kaya mabakal na ko extenda. Kaya sa mga dulong di sakon butika. Ano man kakaubos ang kakaubos guro ang supply sang Extend Food Supplement for Men ay ngaway na tuya supply ang RMC Pharmacy to sa may Tagbak. Iyan ni Miss Chirian Miha to. Si Madam Mirian Miha, nakabalaka. Ay ako na lang madulong si mo dasang extend. Mga ka-K5 kung may harap pa kay do kasi mubos blang ko na. Ay ako na madulong si mo da kaya manugdulong da tamaran. Sinong mga hinte sinisang kuan man? Sang extend for men way ga pang dulong sa mga butika. Gareklamo mga butika to. Damo ka pangita. Kay may maka ini kaglabuwas ka nga nagabulig ini sa extra energy sa lawas ang tawo. Stamina, nagapabakod stamina. Kag nagalabi kaglabaw sa tanan nagapanami ini mga ka-K5 sang sirkulasyon sa atong dugo. Among rason gawas nami ang sirkulasyon sa atong dugo, nami man ang function sang tarugtog mo. Sobra pa ni sa manok nga tinuom nga nagapamalo. Extend Food Supplement for Men mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center. Sa mga kauturan ta sa tiom sa kagabihon, samtang Pulaw kamuda galantaw sa aton nga mga blocking sa mga nakalain nga mga tribo. Gusto nyo magkafe? Ari ang Extend Food Supplement for Men ang healthy nga coffee. Extend Food Supplement or DTX Coffee Mix. Extend Food Supplement for Men kape araw-araw.
ka. Ano abi kahi? Ang extend lang mo yung nami ginman mong kakita abi ko gina white leghorn. Ito ka ginagasaw-saot na to. Kita mo si Miss Katilim sila niya white leghorn, Mr. John. Oo, white leghorn ginman. O kape na kamo sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naga-detox ka pa. Ang healthy nga coffee mga ka-K5 sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Klinika DTX Coffee Mix. Healthy coffee. Nagakape ka, naga-detox ka pa, gapaslim pa ni, gapagwapo, gapagwapa, nagapahuben. Bangod kay gina-detox imo siling lawas, samtang nagakape ka. Kagamo ni sang kape mga ka-K5 nga hindi kaya makatilaw sang tawag nga madiabetes ka nga bangod sa nga kape mo puro lang kalamay. Amo ni sang coffee mga ka-K5 nga healthy coffee. May ara sini nga ampalaya leaves sa extract powder, may ara man nga inang chia seeds extract powder, and most especially may sugar cane extract powder na nagabulig sa pagdetox ng aton nga lawas, nagapabulig ini para sa constipation. DTX Coffee Mix. Nagkakape ka na, naga-detox ka pa. Alas 11:39. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM.
Ini si K5 Ray Espeha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we
are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this, come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundant News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa atong pagpangalaga na oras naton karon na kalabor kita sa 48 minutos na kaligad sa alas 11. Time check naton karon na detalye na sa mga balita. Kung kita sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon Report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June. Ari na ang mga balita nga nakuha naton diri sa may syudad man ng probinsya sa Iloilo K5 June. Unahon kay ini ang ang update sa sining nagluntad nga aksidente dira sa may Banuasang Santa Barbara sa Enero 21. Sa rin nagresulta sa isa ang patay na K5 June sa isa ang pilasyon kag mag-asawa ang mga ini. Sa rin K5 June ang driver nga si alias Marvin 28 anyos, driver sa salakyan nga nakabunggo di sa mag-tricycle sa mag-asawa. Natalana nga ma-release ni siya sa karsel matapos kay K5 June rekomendaran sang korte sang 60,000 pesos nga piyansa sa kaso nga kasaka sa iya amo ang reckless imprudence resulting to homicide kay K5 June. Sa investigasyon sang Santa Barbara Police Station nga natabo ning aksidente sa diin ang tricycle nga ginasakyan sa mag-asawa ang may-U-turn ni tani sa or maliko ni tani sa U-turn slot samtang nagasunod naman ang ining pribado nga salakyan based sa mga nakakita dito sa lugar nga posible wala na antisipar sang ining driver sa salakyan nga maliko ining tricycle ti kamangdanan kay 5 zone nga nabuguan niya. Pero ano niya pa, gintingwaan niya pa kung tani nga mag-maneuver likawan, pero tiway gid kay 5 June nalabot gid ang panglikod niya porsyon sa tricycle. Bukod sila kay 5 June, nagtabog ang mag-asawa, nagtabog ang mag-asawa, tiining babae ni kay 5 June, nakaangkon sang patang nga pira sa ulo, rason sang ginapatihan sang iyang kamatayon. Samtang ang bana sini, hilway naman sa kataragban sa K5 June. Karon ining si alias Marvin di ginamatang-mata ni ginaproseso ang iyang mga kinahanglanon bago niya ma-release diri ka K5 June sa nasambit nga police station. Sa iban pa naton nga mga balita ka K5 June, ining may kantanan sa nagluntad nga aksidente man diri sa may barangay Gihaman Diganes sa alas 4:15 kay nasa hapon Enero 22. Sa diin K5 June, sa investigation ni Police Master Sergeant Barnuevo sa Liganes Police Station, nga paliko na tani ang tricycle nga ginamaneho ni alias Naldo 70 anyos. Agod niya idulong kung tani ang pasahero sa nga menor de edad. Nagapasugata naman ni K5 June ang isa ka motorsiklo nga ginamaneho ni alias Berto, nag-angkas si alias John, alon sa illegal ang mga edad. Based sa ilang investigation, nga posible wala man na antisipar ni Berto nga mas slow down on tricycle kabangdanan sang aksidente. Nakaangkon sa mga kapirasan sa K5 June ang magtimbang nga driver kag samtang minor naman yung mga kapirasan ang naangkon sa mga sakay nila ka K5 June. Tugag pa natarana naman nga makikstorya mismo si Naldo baka K5 June na makikstorya kay Berto kung nga mahibaluan kung ano ang maging resulta sa sining matapos nagluntad ang aksidente ka K5 June. Sa iban pa naton nga balita, K5 June, ining luntad or gin kasa
nga drug bypass operation diri sa may area sa Barangay PD Monfort North, Dumangas, Iloilo, kahapon sang Udto, Enero 21 kag 5 June. So diin sa 5 June, nagadangat sa masobra tunga sa milyon sa 5 June sang suspected shabu ang nakumpiskar diri sa aton nga kapulisan sa pagpatigayon ni sang Dumangas sa Municipal Police Station kag 5 June sa pamumuno ni Police Major Alepsia kag 5 June. So diin ang mga arestado ging kilala sang alias Alog, 44 anyos, kag alias Mahal, 27 anyos, kag pareho nga residente sang nasambit nga lugar kag 5 June. Based sa kapulisan naton nga ginakabig niyang duwa sa high value individual kag bangod sa kumpiskar sa ila nga bangka bilugan 880 gramos sa suspected shabu. Ginakabig naman ni IPPO Director Colonel Bayanera Salancha 5 June nga importante nga operasyon agod niya matapna ang illegal nga droga sa probinsya dugang pa niya ang iniman yung operasyon ng nagaserbe nga paandam sa nagaduso pa sang illegal nga droga kag padayon naman sa Manila akon padayon naman sa ilang mga kapulisan nga magtrabaho sinagod niya mangin safety ang seguridad sa publiko kag 5 June. Okay. Sige kag 5 June, amo na rin mga balita nga nakuha naton diri sa syudad man kag probinsya sang Iloilo. Kag nga mga balita kag 5 June gid sang Palawan sang DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Kag ginadulungan ni K5 Ray SPL Malay nga palangagid ang pumuluyo sa Panawan sa Tototan. Ako naman si K5 Rodrigo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Karingawan, sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 54 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa kita sa iban pa nga mga balita kag information nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Drivers ang pick up nga nakabunggo sang baligyaan sang bibingka sa Mayharo Plaza ginserbihan sang show cause order sang LTO Region 6. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM, Kampiyon Report. Kaka 5 June, ginserbihan sang Shokos Order si Ryan Anthony Hugao Soliva, 41 anyos sa presohan sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 sang Lunes nga adlaw Enero 20, 2025. Ini ang ginkumpirmar ni Attorney Gaudioso Hidaspon II, ang Regional Director sang LTO Region 6 sang ma-interview sa makatapos sang media. Subong nga adlaw, dugang pa niya, ini ang maga-expire o kon kinanglanon nga sabtan sang natungdan o kon sang respondent tubtobya sa Biyernes nga adlaw o kon sa Enero 24. Samtang may kopya naman sila sang blatter report angot sa aksidente gikan sa mga pulis sa riin na involved no si Soliva sa pagpangarado sa mga stall sang bibingka sa Haro Plaza nga sakop na sang Barangay Seminaryo Haro Iloilo City sadtong January 12. Tion nga hindi ini makasaba sa show cause order ang ila sining legal department ang magapanguna sa desisyon kung may matabo ba lang nga suspension o kung revocation sang driver's license nga magadepende sa nauyatan nga mga ebidensya sang LTO. Matandaan niya si Soliva ang labing una man no, naglapas ang Comelec gun ban matapos ma-recover sa iya sa nagpangarado nga salakyan ang nalain-lain niya nga kalibre sang pusil, mga bala kag magazine. Kagini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. Agod malikawan ang pagtaas ang inyo nga ay blood o kung ang inyo siring blood pressure mga ka-K5 kag para mangin manami ang inyo panulog o kung pagtulog hindi ka mo maka pulaw-pulaw gid dapat ama mga ka-K5. Ganino pag ginahulat nyo magbakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Iniman ang mga balita ang ginadulong sa inyo ni ka-K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang banwa sang Pototan. Ini si ka-K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Ayos, nabatian ang mga balita ka information nagikan sa kay ka-K5 Kim Kaluyo.
Sa kita sa iban pa nga mabalita kag information. Lagi ka naman kay K5 Jenny Kauyunan. Lagi kan sa Iloilo City Hall. General Services Office nag-apilar sa mga food owners sa food festival nga painon ang food waste sang sa general waste. Yari mga detalye sa mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June nag-apilar si General Service Head Mr. Engineer Neil Ravenna sa mga food owners nga magpasakop sa food festival nga painon ang paghimos ng ilang mga food waste kag general waste. Suno kay Ravenna nga dapat isaparar ang mga food waste amuman ang alokabasang talaba kung mayara ka K5 June bangod ang mga ini ang mayara sang iban nga pamaagi sa pagseparar sang among klase sang basura. Dugang pa sa natungdan nga mas maayo ka K5 June nga magdala pagid ang mga food owners ng ila kaugalingon nga trash bin. Nga baluan kay 5 June nga kadungan sang selebrasyon sang dinagyang mayara sang mga food festivals nga patigayunon sa syudada. Kagini nga balita ang ginadalo sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapagana naka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko. Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. May plano ko da. Imuan ta na ordinansa. No? K5 Andre, no? Imuan ta ordinansa. Galing lang alam tiyempo to tayo mingit K5 Andre. Oh, okay tayo kita buwas ha. Sa ato siling pa pangaragad sa K5 Night Watch. Uway kita tiyempo diri sa ato siling pa pangaragad sa ngalan sa bilong nga puwersa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman ang inyo ka K5 John Aluhado kapulot para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpila